Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangan ng Tagparamati Region 1, mga pangalagad kita sa nabilin isa ka oras, siyam kaminotos karon nga adlaw, Miyerkules, petsa 28, bulan sang Setyembre. Oy, 88 días na lang ang nabilin, kag mag-abot na ang adlaw sang Pasko. May nabilin pa kita bali 95 días. Kag sugalawon ta ang bagong tuig sa 2023. Tatlong tulog na lang ho. Magabulag naman sa aton ang bulan sang Setyembre. Ato nabiyabihon ang bulan sang Oktobre. Bulan sang Maskara. Balik you home sa syudad sang Bacolod. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinandan liwat naman aton nga mangid kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sininga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabarhag sa police blotter entry, aton sininga kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sini mata kadurunggan oras sa kagabiyon ang atong sini nga Patrol 1 Bravado Patrol kay na pa nagalambiyong sa pilakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat gabantayan kag himolsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Why taman ginapangayo pang Miyerkules edisyon, buylog nato ng puwersa aksyon, Eden Aboso, back to back sa aton nga piloto aksyon, Papang Nixon Tahom. Ang pagbantay nato sa mga update sa balita national, international, news center, breaking news, just in report, flash report, Miyerkules edisyon, buylog nato na puwersa action ang Defensor Lisay. Opdal magkita sa atong sininga mga technical partner diri sa Studio A, master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason,
Back up diri sa aton nga IT expert, Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Syudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sirialaga, inyo siriyang Korban Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa labinin isa ka oras. Anong kaminotos nga pagpangalaga ninyo palatuntunan? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ay, Patrol! Sa ato sa nga mga Facebook lovers, sa mga nagapag-greet kadagabi diri sa aton program, nga nagalantaw sa ato sa nga Facebook Live via streaming. Nagaantara karon chimpo kagligwa, ang inyong nga mga greetings, basahon ko ina dugay-dugay. I-recap naman karon ang resulta sang tatlo ka draw sa East TL. Ang resulta man sa Ragataya Loto 655, marami-rami na at malaki-laki na. Ang jackpot prize sa 655, wala sa may nakakuha. Ang premyo 224.2 million pesos. Ang laki-laki. 645 jackpot prize, wala man sa may nakakuha. 8.9 million pesos. Lawagon ta na karon ang resulta para sa benepisyo sa atong siling nga mga ka-aksyon. Oy, may ara kitang bagyo ha. Bagyo ang ngalan si Luis. Ang sentro nakit-an alas 4 kainas ang hapon. Ang bagyo nga si Luis ginabulobanta may kalayoon nga 1,060 kilometro east sang extreme northern Luzon. By dalang hangin 55 km per hora malapit sa sentro kag may pagmulumadlos nga nagasaka 70 km per hora. Ang ining pag-ulan-ulan naton sa Mindanao, western section sang Southern Luzon, eastern section sang Visayas kag Mindanao, dala iniya sang southwest monsoon o kon hangin habagat. Now, ang forecast sang Pag-asa, hopefully ang dalaga ni Bagyo Luis ma-maintain niya lang. Posible buwas magwa ni siya sa Philippine Area of Responsibility. Kung hindi buwas sa aga, posible sa hapon magwa siya sa par. Kag sa Biyernes, sigurado wala na si Bagyo Luis. Inakon, hindi magliso ang iya sini nga dalagan. Namang mag-exit si Bagyo Luis para nga ang soft opening sa maskara sa Friday night mangin masadya kag colorful. Pagpatak sang pizza uno sa bulan sang Oktubre, mangin maayo ang lakat sang panahon para naman sa Sabado night nga hataw. Kung kaysa hindi tagin man malikawan, basta gani magbulan sa Oktubre, ulan gid. Di kung kaysa kuriit ang mga negosyante, labi na gid ang may mga kioskobla. Kay daw ka perdi pilogis la, min sa negosyo bla nila.
Si Pablang kiosco sa NGC. Kang kiosco sa plaza, pila? 25,000. Good for 23 days na. Bisan na nano makasugid damo customer mo kung ga inulan tiyang tao takaan na maglagaw. Takaan na mag-inom. Pero kung mayon chimpo, ito bisan paano makapulo pa ugat ka? Ha? Makapulo pa ugat ka. Kung maayo ang lakat sang panahon. Muna ginapangayo gisang mga negosyante nga may nakakuha kiosko para sa Mascara Festival. Eh kung mag-inulan ba di laban sa balday. Pero kung wala ulan, at least makadulo diskarte sa mga customer. Sino pa dami customer na mian maglagaw kung mag-inom kung nag-inulan kag binagyo. Tamo na nga pangamuyuan tangang pagpatak sang Pizza 1 sa Oktubre, mangin maayo ang lakat sa panahon para nga mangin maayo man ang dalagan sang negosyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa aton sini nga mga viewers, sa aton sini nga Facebook Live, via streaming nga nagalantaw, palihog lang like, kag share, para everybody happy. Ayo di purma. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Para nga everybody happy. Okay? Sige. Antes nato ni-check ang mga report na gikan sa aton sining mga correspondent. Kaya ito ginahaunos ng aton sining orasan sa aton sining nga relo. Check ta rin aton sining nga Patrol 1. Aton sining nga Brabado Patrol. Baloon ta ng sitwasyon sa Metro Bacolod sa liwat nga pagpangalagad balik ni Action Eden Aboso. Sa iya sining nga report, una, observation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aris Action Eden Aboso sa Patrol sa report. Action Eden, maing gabi, please come in. Good evening, Action Eric. Ang sa tanan naton, nga mga ka-aksyon, a very, very merry Christmas month. Oo. Nakapanyapon ka lang, dumayong tirada mo subong. Yes, of course. Kay busog na busog. Pamakita mo sa aton sa Facebook Live, Action Oo. Eric. Ari kita di sa may kuan bala sa may ulunhan lang gawa sa SM. Oo. Kay may ari distante sa Cadiz City Parol for Sale. Ang ari di nga Parol for Sale, Action Eric, himo ini siya sa mga PDL Mm-hmm. sa Cadiz nga jail. Kung makita mo daw, may mga nag-igpat-igpat na education na Action Eric sa Christmas. Pero mamangko to di bala. Sir, sa Action Radio ba Colon, Dili Alive? Sir, sa saan po kami next display? Ang kagina lang, subong lang yun. Subong lang yun. Tingala ko, subong ko lang yun nakita, Action Eric. Pila niya ang baligya niya sa mga Christmas lantern? Depende sa design ka lang sa kadakoon. Pila din pinakagamay niya? Ang gamay man is 1,900 to 800. Ba, Depende sa klase naman. Oo, mahal-mahal. Sige, wala na barato. Mahal yun. Ang quality, gina siya. Oo, mga sa PDL, sa Cadiz, lang naging balik sige-sige, ito sila himo, subong. Oo, ma'am. So far, amo pa lang na kompleto, ito nilang. Ano pa lang nila nga pag-gawa subong. Oo. Ano ka stars niya, tagpilan? Depende sa klase ni gamay, dakto. Ang gagmay, pila ni ka, isa ka kwan, pila ni ka tulog. Isa ka address ko, kuryente, pala. Isa lang gig. Yan. Pila niya, tulog, eh? Ang area, 12 star. 12 stars, pila niya. Isa lang ka, lane. Tagpila? 800. 800 pesos, Action Eric. Ang gagmay na yan. Same lang 800. Same lang sila galing 800. Tapos, ang isa Action Eric, lapit-lapit, nagawa ng live. Oo. Ariyo namin, isa sa mga bintana, i-outer mo sa imo mga ato, Ay, gali. may multicolor. Tapos may ari, malariya sir,
Sila ni Sayo sa daw, kwan siya, kasi Eric daw plan, wala, nakabutang sa Florera, araw. Oo. Tapos, ang bulak ng mga bag, tayo pila ni Sayo sa 800 man. Di kung yakag mo ni Simo Nubia, or sige na pang lega, sigurado ka sabtor naman ka. Depende sa... Depende man na. Depende ko hilig sa life. Eh, galing yung base mo, kasi Simo, kay dugang naman sa kuryente, wala yun. Pero ari sa nere ko may mga pink ang color, Pila na. Tag 800. Ang itong napakita mo yung do star to, no to? Ari Pila to? star 800 na nakon Eric. Di na. Dusi ka stars na may multicolor. Pila na? 800 pesos. Ay, gali. Oo, ang ari may ano ako na Eric, ari Mga dalagko da bala? Ang mga dalagko da? Ang may huli family pila isa. 3,000 man. Bawi naman mahal. OMG. 3,000 pesos, isang sa Eric. Kamahal. Tapos, bali, ano ni Sir Man, nang tinawo lang kamo from BGMP, na kamo, di ginapapagya. Oo. Bali kong aga, kaya doon, do parkingan, na nila sa Eric, wala kamo kong aga, kung gabi lang kamo display. Oo. Hasta kamo alas ano? Mga sugod kami di 7 sa naga. Tapos 10 sa gabi. 7 sa kaga, rin na kamo din. Ari, ang dako-dako, ang sinere nga rin, Sila ni Sayang, ang dako-dako. 5,000. Depende Ba, naman sa... laki-laki. Laki-laki size. ang mga bili. Doon mo ako cellphone ko. Pero ting makabulig man ang Eric kay Juan man niya nang ginansa man ni sa aton mga kauturan dito sa sulod sa persuhan. Iya karon na BGMP takuling. Kadis ako Eric. Kadis kay BGMP. Yes, PDL from Kadis. Kudo sa Tinga sila mo gimo. nga Kadis kay lambot pedislao. Di kay may mga display mga mo to. May araw man ang Eric kasi kung galaga sila kay magkaram mo. Kadis sila may ari mo to di PDL sa Bacolod. Ang Bacolod pag province waya May balaan na lang na tamang kutod na lang kung meron. Pero for sure may ara ginakunerek. Pero damo kung mandis palibot sa mga pwede nga ma-displayhan sa mga obra, sa mga PDL. Pero so far, tayo pa lang bigyan ni ilang kakuan nga product display. Nabakla na ka mo? Actually, wala po. Ang kagina lang mo? Oo. Tungod nga na ano namin mapakita na ni Saxon Radio, sigurado, buwas ng ulo ka lang. Diba, gitu na? Hindi ba sa kasabat ba? Ay, Mas siguro nga rin lang yung mo actually din no kwala na 5,000 isawa. Dala puli. ang amo ni kada ko sa Eric ko 19. Oh. Then ang 19. Are. 19 na. Oo. Ang atong star kina nga sili mo to bila 5 kabilog 800 to. 12 kabilog. 800 pesos. 800 pesos. Ito barato lang to yaw. Oo. Kay Kwan sa Eric mo, pwede sa pang bintana, arisaw. Oo. Di mo, outdoor sa indoor, pero pwede Oh, gani. Arisaw na. 12 kabilog na. Perfect. 12 na kabilog. Nami Oo, multicolors. Isa, may araw, may sila Eric, puro puti. Araw, puro puti. Okay. 800. 800 12 kabilog. Yes. Ara guro yung mayo pa na guro 800 kay damo. Oo, pwede ni Sam Eric. Ang iba ni nahimo, di nahimo nila do offline sa ila bali nga kwan, mga atok. Na naman yun. Galing ko magabuta ka ba sa balay mo, hindi ka na lang magbakal mo spotlight kay bara mo na lang, may kita 5,000 man. Andi. At kung mo na yung guro, mahal na yaw. Yes, Ario, 5,000 pesos. Wow. Pero may kabakal man na for sure. May bakal man? Ang mga kasarang Ara. Oo. Pero subong wala pa sila nabaklan, kay kagina lang sila na-display mo. Oh. Ara, iba nila mas saksak sa Erico na. Ang mga rugby, himo man na. May ari man sila sa Erico, lalabot yung mga Christmas lantern. Oo. May ari man sila mga rugso na ginimo man sa mga PDL. Sa pila niyang rug? Ayo, 60, ayo 10 Ang cup holder, 10 pesos. Ang ari, ang floor mat, 50 sa Eric. Okay. Himo ni tanan sa mga kulturan, tagdi sa sulod sang pituhan. Mga pisan sila, no?
Yes, kasi ang muna pala programan sa BJMP Action Eric, kami kan sula-sulod, especially mga padre de pamilya pala. Gani. Dahil mo sila pamaagi kay programa para nga makakuanan sila. Makaguluginan siya, kag makaduhol man sa ila sila nga pamilya. Pero tiba tayan tani, Gani. madamo-damo pa na ding ila display kay sige pamantok no himo ang mga PDL sang mga pwede ibaligya dere. Oh. Buliligan ng Manila, especially sa may mga kapangita, nagasang lantern Oh. sa mga opisina, sa mga dagko, mga building, Gani. may isang tag 5 mil, mga baligya, iyan ni Himo, sa taga BJMC. Makabulig ka ba, no? Okay. Ano galingalan mo? Single mo. Sige, basta may gusto ko tamyawan ng mga taga-Kadis na. Oh, pinako. Tamyawan Okay ka lang na. sa gaano ka chansa. Kaya ako na. Okay na. Kabalong hinikanan mo, Mari ka de? Uya-uya sa. Okay. Ti Ari, di gali ang hinimuan man ni mama mo. Mama, yung gali Action Eric, saman sa mga naghimo. Okay. Kabulig mo si Mama Igli. Yes. Very good, very good. Very good. Hindi rin lang kami matulog. Okay. Agyan lang mo ni Action Eric. Oh. Kaya kami sa utod ko. At saan mo mo din ka sila? Sa Intas. Ang Senorit. Arang-arang, Very good. Kabay Very pa good, nga good. mabaklan. Kabay pa nga mabaklan. Kamu dati sa aton sa iwakakban. Ari lang di sila. Nagahulat lang sa inyo. Na mag-bakal niya. Sila di sila. Ari lang sinerek nga na dyan. Cadiz City Parol for sale. Ara dami ngalan. Oo. Matultulan na ni sa aton. Siniwakakban. Bulig-bulig man niya. Oo. Para sa aton sining mga kauturan. Especially for sure may mabakal ginayak sa Nerek kay damo da na higlaw sang kuti tap. Correct. Magbakal ka gani sa mga stars niyo, balon mo ko kay tagaan niya ka kuno discount. Oh. Ang 800 kay si Action Eric mabakal 900. Ay hindi ka discount tong tawag. kay para baka bulig pero sa mga ka-action naton, nabuliligan kaniya para man sa atin sa mga kauturan sa silod sa presuan. Oh. Ay, si Manong, malaman ko to na si Manong, gabiyahe dito si Colnong. Mayang gabi, sa Action Radio, Bacolod, gabiyahe ka, hasta alas ano, no? Talang alas ko. Hasta alas 12, pero kung gabi ka na gabiyahe, kay tungod nga, hindi pwede kung ano mo, no? Kung rush target. Nung kung ikaw, babe, kung magpatanong sa sitwasyon, kung subong mo bakal ka na sa tag 800 lang na lantern mo. Depende ko may kwarta. Depende. Gano'n, kung si Action Eric makasakay siya yung padulong sa iyang destinasyon, tingnan niya kay Skibo, bakal mo. Hindi, sudaan na nanay, no? Unahon na na sudaan. Merry Christmas, no? Why kita da? Why kita da? Arap ko no. Nagdula-dula sa. Kaya nakibot sa kay ginduhol ko lang daan golpe siyang tinipol. Pero so far Action Eric tauhay na diya. Palibot sa siyudad sa Bacolod. Nami ang tempo kay wala na ulan-ulan sigurado sa NGC kuno subungan especially sa may Okay, dahil lagid ginuutod ng linya ni Action Aiden Abuso. May man nagkatingaton nga mga taga PDL Cadiz nagpangayop dis Bacolod para nga magbaligya sa ila sining kinabudlayan no sa Pasko ti mo na mga lustarda mga Christmas decor ang ila ginabaligya ti may man na kaya rin sila Action Aiden. tingin utod na lang ko kay pero ang importante Merry Christmas Daso na lang ta mag-greet Happy New Year kay may happy maskara pa. Kita mo na di Action Eric sang mga naga-overtime trabaho, gapang takod sang banderitas diri sa may downtown area. Kaya matamat na taga Tangla mo do batsagan mo gid ang ginatawag nga maskara. Gani. Kay pila na lang daan kaadlaw September 29 na boss, then 30 na. By September 30 may countdown sa NGC Correct. Hasta launa. Kay sigurado gid damo ginamakadto kag mga pamilya para magkamping-camping to sa NGC grounds dala banig da kag palapan niya punon Laban kag maghulak tubtob Oktubre 1 kamo no
una nga adlaw sang pagbalik sang Mascara Festival matapos ang duha ka tuig, Action Eric. So, Hidlaw-hidlaw exciting sila, ni. no? Hidlaw-hidlaw gini, pero kisa tungod sa mga bagyo-bagyo ni ginakulbaan ng mga negosyante. Gani man, Ito no? kamahal na daan sang renta kung mag-ulan-ulan pagedbaw doble ang ila sini nga kaperdihan. Kabay pa mo yun lang ang tiyempo. Kabay pa. Maugyan lang ang panahon despite sang mga nagasinulod diya nga mga LPA ka mga bagyo sa aton. Oo. Kabay pa pasugtan to danay magsinadya sa maskara. Total, duwa man ka tuig nga nauntat ni. Oo. Duwa man ka tuig nga nagpamuyong ang tawo. Kag nagpamuyong man ang mga negosyante. This time, kabay pa nga makabawi-bawi sila. Kag importante lang, pasalamatan, tama natin sini nga kapulisan, nga subong pa lang nagapa-strengthen na sa ila sini nga Police Visibility Patrol. Kag for sure, mas madoble ina pag-abot sa Oktubre 1, tubtob matapos naman Action Eric ang Mascara Festival. Kaya goal ginila, zero crime incident, gidya, which is possible man, tungod man sa leadership ni Colonel Thomas Joseph Martir, Action Eric. Hindi na malayo Kaya nga ton sining kapulisan mapisan man. Gani. Kag kabay pa ang pumuluyo mag-cooperate man hindi man mahimo ni tanan sang kapulisan nga sila lang. Oo. Dapat cooperation get hindi ka naman ikaw ng inom-inom pero panumdumo ng inom-inom sa tiyan lang ibutang ha. Namo na Hindi magbutang sa ulo ha. Kay pa si Correct. magdako ang problema. Te, sa mga ka-action naton hingay nga ko uli. Hindi lang magtama kadali Importante makalambot ng mga safe sa inyo sininga kaladtuan. Di man kinanlan magdali-dali gid kay wala man tulo talit kag daw tawhay laman ang aton sini kalangitan. Observation report sa sa Patrol, Action Ida Navoso, una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Idi Raboso, unang report sa Patrol 1 sa padayon niya nga pagligot sa bilog nga Metro Bacolod. Naspatan niya nang nagabaligya sang mga Christmas lanterns na sa ngaya ka PDL sang kuno Cadiz. Di mayo man Bisan paano makabulig-bulig man sa ila siliginikanan. Balikan talaga karon sa Aksyon Idi Raboso sa natipo niya sa Aksyon Balita sa finale sang iya sini balik nga pagpangalagad. May gabi dira kay Lula Comeli ba tunog-tunog kunong radyo ni Lula ya kuno Meli sili ni Toto Sean Rafael Hunsay. Langga gini Toto Sean Rafael Hunsay ni si Lula ya Meli gapaurok-urok kuno pamati sa Action Radio. Puerte katunog siya radyo. Salamat kay Lula Melida. Advance Merry Christmas na sa imo kag advance Happy New Year. Halin sa akon, halin man sa palangga mo nga apo si Sean Rafael Bonsai. May pasalubong sa kuno sa akon mo. Dumahuya man tama. Sige, check na mga report na gikan sa aton sa mga correspondent. Standby sa report na Action Roger Gutib gikan sa 2nd Distrito. Standby man sa report na Action BJ Apasible gikan sa 5th Distrito. Unaon tang report live gikan sa area Santo Boso, Calatrava kag siyudad sang San Carlos. Ano tabo ni sa patrolkar ka San Carlos sa pulis? Nakabunggo kina sa nagamotor mo patay kitang driver. Hindi naman ulo ni Kuya Police Lieutenant Colonel Misahon Yan ang pila ka mga aksyon balita na tipo ni Aksyon Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Ari sa Aksyon Nelson Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, please kamin. Yes, Aksyon Eric, mga gabi kag sa aton sini nga mga ka-aksyon, mayo gid nga gabi aksyon na Eric. Musta da si Kuya Tamisahon, no? Yato patrol ka kinang starring to? Oo, pangalot sa sang iya nga ulo. Ti, ang patrol ka rin no? Ano, mati ko to, wala pa to mablisingan, ano naman?
Hindi actually na blessingan na siya. Pero wala Na- ma-turnover, Wala pa formal? ma-turnover kag ang mga papers ara pa sa may City of San Carlos. Kung mo actually. bago ni nga patrol car gi-purchase ang syudad, O bago na tatlo na kabilog mo. iyan na ka syudad. Yan iya ka syudad nga Wala pa ma-turnover formal na sungi na. Amo gani man. Amo na Daw dako-dako tong damage siya. Ati medyo madako-dako gid action Eric kay hindi man loglahog nga aksidente mo. Hindi, way labo siya napatay ito nga nabungguan nila. Ang damage sa patrol car, ano makadlagan pa to? Ati kung kayuhon guro madlagan pa man to. Ano itong yung damage? Doon nalabot itong radiator tank ito naman? Wala man. Away Actually, man? lang to sa kilid. Actually, ang motor yan medyo okay man. Ang motor okay lang. Oo, okay Ate, lang. ang lawas siya pwede na na makarinar kang makayos na yan. Importante din na mapiktuan ng motor bla. Tiya to, doon nga nahulog to sa kalog. Naulog to sa kalog le. Naulog Kung mo pa to sa patindog lang to? Ha? Patindog lang to? Kinkuha lang to sa kalog. Ay, sa kalog ito gali nagrikta. Pila kabilo sa isang pulis to? Ang balita naton sa kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon Jr. Dua. Ang Oo, gasakay. kay nagakandak sila sa roving patrol mo. Matikong dalas na sibilyan. Casual employee. Casual sa employee, Titiol. oo. Sang syudad, ang isa kasakay sa pulisya. Oo. Organic organic member sang San Carlos PNP. Oo. Di ba siya mano? Wala sila mano. Kaya actually, nagdiretso man lang to ang pagkatapos bunggo. Oh. Nagdiretso man lang to sa may kalog mo. Ay, gali. O kag dito naman lang gikuha kung makita mo dang picture ta. Oo. Basi kung ano na ni Kuya James. Basi daga. ni Kuya James. Kuya James, sa picture ta ni Kuya Nelson Hindi tanay, lang pasilita yan, nita kay ha? parang nga gwapo ang iya presentation. Para makita dablang kung paano. Nan. Tuwing lang ng ang ano da mo. Gintuwing na naging butong na naglisang tuwing ka ng patrol car da. Patrol car gikan na sa kalog. Actually, action ni Rick ang ano sina ang natabo sina. Oo. Sa in between sang patrol kag sang motor may ano na may dalan. Layo gid ya ang natabuan sang ano mo sang motorsiklo nga Aerox 55 na ula 155. Ano mong butsilingon mo sang layo nga kon man? Ang ano bla in between sina Oo. sang may dalan na dira. Oo. Ang piyak dito nga dalan sa kalog dito man na nagtupa ang motor. Sa piyak kadalan. Oo, sa piyak nga dalan. Kuan sila nagbulag sila nga duwa. Nagbulag sila nga duwa, pero isa lang sila kay direksyon. Ay, gali. Oo. Kay ang impact kay tita mo ang dalan mismo. Oo. Basta kay gaulan kay na mga launa di samon mo. Ang kalog gali na ginobra pa na dagli, oh? Ang kalog Oo. hindi na siya actually amo na gid man asa ang kalog dira. Wala na sa ginaobra kay dira na ginaula blang liquid fertilizer sang ethanol Oo. sa babaw sina. Okay. Oo, so dira Bako na nagkuan nang nagbutong siya. bako na na. Oh, grabe man ba no? Hindi man na basta-basta makuha mo. Ang pagkuha sa siya no, gatindog na kung gakulob. Gatindog na. Gatindog. Pero Gatindog na siya. ang motor ito wasak-wasak At kidyo yung no. motor hindi na ginaya mapuslan, kalabira na tsuras na. Oh. Grabe, hindi na mapuslan na kalapilo ang mga nagutso-utso ang iya. Timad Gumaw. ano na mo, 155 nga Aerox na blang bago. Oo. Ti kusog man da ng Blagans na mo. Tingin motor libag open eh. Bago pa na. Ay, Taga gali. Escalante na, ginamaniyo ni Roy Valiente, 35 anyos, sang, sang East Avenue, Washington, sang taga Escalante. Okay. Oo, kagay Ano plastada niya oh? Ang Plastada Action Ere, kay man ini si Roy Valiente, alin sa San Carlos. Pauli na ini sa Kuntani, padulong sa may Escalante, Oh. while ang mobile patrol, alin dira sa may Punao, sa may sa may dira sa may boundary sang Calatrava kag San Carlos. Apa kadto na ni balik sa may station. So meaning pakadto na ni sa proper San Carlos. Okay. So dira sa may unhan mi lang mismo sang dipo o sang sang DNR kung sa Oo. DNR manda ang unit sang 6 mobile platon. Okay. Sinda Socorro na siya. Oo. Pero sakop din na sa barangay Punao. Ang kilid sina niya iya ka dar kag iya ka etanol. Okay. Oh.
So dira mismo nagbungguanay ni ang duwa ka mga salakyan actually nag-overtake ning patrol sa isa ka motorcycle, isa ka motorsiklo, tricycle bla. So kay naalang-alang sa pag-brake, may nagasugata nga mo ning Aerox bla. Makusog man ang dalan, so didto gid kag nag-head gid sila, collision ning duwa. Head-on collision gid. Oo. Wow. So mo nang resulta nga tungod madanlog pa ang dalan kag nami gid man na da 4 lanes na mo Gani. ang dalan da. So Kala por lang si buwana basta. oo, kay ti ang ambal gani ni Lieutenant Colonel Misahong kay madanlog ang dalan da ang pag-brake sang patrol hindi gid man masyado nakahawid kay danlog. Gani. So mo nang nagresulta nga kung sa diente duwa ka mga salakyan nara sa sa Kalog ti ang makaluluoy dire si Roy Valiente kay ti dead on arrival nga gindala dira sa San Carlos City Hospital. Di naging kuha si ang napatay ni sa yaman motor to sa Kalog kung sa dira dalan. man mismo. Sa Kalog? Oo, dira sa kilid. Ay, gali ka? Oo, ginkuha na sang CDRMMO. Oo. Kag ingagaw pa tani to dalon sa may City Hospital, kaso lang kay ti wala na gid mamatabangan kay tsurap lang gani ka motor di nang tabangan niyo. Tanong iya ko ano nang iya nga damage sa biktima tong napatay? Ti multiple injury gid eh. Ay, gali. Oo, ti bagnos dan sa motor sa dalan pagit pa nga kadto sa Kalog. Oo. At yan mo ng resulta sang iyang ginkamatay diretso aksyonerek. At ang driver nga si John Milken Nieves, 37 years old sang mobile patrol. Oo. So far okay saya kag ang mga sakay man sa patrol nga hara sa mobile patrol. Wala iya sang gas nga na angkon kundi okay. Ini sila ang temporary ini labi na gid ining ang driver nga si Nieves tiara subong sa custodial facility sa San Carlos PNP Action Eric. Ang ginalantaw dire nga ti aksidente kag posible basi mag hinaragluhanay naman lang ni sila mo. At laban man nagati ko sa hindi magiman may kawan aksidente mong pero ti mga langati may kabuhi lang na nabilin. Kag ti amo na yung patrol car ang patrol car ti bag-o pa may maton over gani. Wala pa na kaya mapapili sina actually ara pa sa City Hall mo. Gani. Kagin butang lang na dira nga selby maintenance kag driver ang si Nieves kay parang kon ma-turnover nati pulis na makadala diha for the meantime nga ang kapilis kag ang tanang dokumento ara pa City Hall. Ang City Hall nagatag sa ila sang casual para mag-drive sa patrol car. So amo na ang rason kung nga atin amo gina ang gid ang kadisgrasya mo na bla ko kaysa nga mag-ulan bla hinay lang. Gani. Kay labi na gid na dira ang liquid fertilizer blang alin sa ethanol. Di mo na nimo mapunggan nga mausik na sa dalan mo. Ti danlog. Di medyo danlog na siya. Te mo na ko isang dira daan 4 lanes daan di dinami gid pa dalagan dira. Gani. Kay dire-diretso na dito sa sa Kalingling pasulod na gid sa proper San Carlos. Lapad ginadi ang dalan aksyon. Kaya mo na sa ngati gasalig-salig nga dalapad kundi amo na aksidente lang sa daway preparasyon. Amo gani man. Kagang motor nga daan niya bisan ano mo na nga brake ya sayaw yan ang imulikod ya. Oo, kay bisan ano pa na mo ya ka expert da yang rider ka sa motorsiklo da gintra ka pa sa mga motocross da pero kung amo na enkwentro mong ulan na da kag danlog ya ti wa gida pasimpalad ka lang makaluwas ka. Gani. Ti medyo along-along na ta kay subong dan panahon ang ulan gatupa gulpiada lang. Isa pa na. Ti kon hindi ta magalong ti amo ginamadangtan ta kung kay sabla mo hindi ta mapaktan. Lang halong-halong gid. Halong-halong gid ta may mga motor man ta ti
medyo inay-inay lang ta. Kaya makakabot gid man tayo sa aton niya kalantuan sa inay-inay mo. Oo, Kung pauli na ta, tinay-inay lang tayo. Pero bisa pa may kantuan nga dali, hindi lang magdali. Isa pa na. Kaya kabuhi, kaysa lang. Nan. Na. Unang budlay. So far ang pinakaulihin naton nga informasyon nakuha sa ini nga hapon, posible nga magaregluhan ay nagman lang ni ang Sinyeves kagang iya sini nga biktima nga Valiente Accioneric nga taga Escalante. So far muna ang pinaka-latest na information nakuha naton sa natabong aksidente dira sa may Hacienda Socorro, Barangay Punao, mga takna alas 6:16 ang hapon. Action Eric. Gikan dire sa Banwa sa Calatrava report gikan siyudad San Carlos, Kaksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Axel Patiño ati kuanan man na. Bulig-buligan man na sa atong kapulisan ano kay aksidente na. Hindi man na gusto nila. Muna galing hindi na magsalig bala. Bulig mo na ang atong kapulisan, hindi na naman pabaya. Sige, alin sa report ni Aksyon na Nelson Patiño. Sa Iluhanta naman ang Aksyon Balita, gika naman kay Aksyon na Roger Gutib, gika naman sa Segundo Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol Field Reports. Aksyon na Roger, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Okay, dali kay check tayong niyan Aksyon Roger, no? Aksyon Roger, line number 2, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton Aksyon Eric, mga balita gikan diri sa may norte nga bansang probinsya sa Negros Occidental. Now sa siyudad San Sagay, may isa ka vehicular accident nga nagluntad, Aksyon Eric. Kag may isa gidiri nga patay, pero gina-kopanato niyo nga ma-interview ko tani ang traffic section. Galing kay daw lang-alang pagid. No? Ang report nga natabo, sinigila mga gabi, mga lasay pasado ang takna sa karong adlaw, September 28. Kaya natabo ini sa may National Road sa Barangay Old Sagay, sa rin involvado dire daw tatlo tanan ka mga salakyan, duha ka mga motorsiklo, kag may isa ka truck. Ang isa ka Honda XRM motorcycle nga ginamaniho ni Kain ni bala, Kain Ray Talida Ialo, 22 anyos ng edad, residente sa Barangay Paraiso, siyudad sang Sagay. May ara siya nga background nga si Jones Caspe, 22 anyos man ang edad, taga Barangay Bulanon sa Siniman nga siyudad. Ang isa naman ka Honda XR motorcycle, ginamaniho naman iya ni Jan Danley Baraga, 21 anyos ng edad, siyang Barangay Tabao sa siyudad man Japon sa Sagay. Kagang isa ka unit nga Nohan Sinotruck daw, tractor truck ini siya, nga ginamaniho man ni Fernando Laspino y Serna, 47 anyos ng edad, may asawa, sang Barangay Lamak sa Pinamungahan, probinsya sa Cebu. Ang investigasyon nga sa diin ining mga salakyan nga na-mention, naga-travel man siya nga pareho lang ang direksyon. Halin dito sa may Old Sagay Port, sa Barangay Old Sagay, kag mapakadto diri sa Pagwa sa City proper, sa siyudad San Sagay, kasi pa sa report, pagabot sa naimbitan nga lugar sa may National Road dira sa may Barangay Old Sagay, na tabo diri nga aksidente. Una, ang driver ang XRM nga ginamaniho sini sang una nga na-mention nga driver nga si Kainry Talida, sa report nakabunggo
sa sining isa ka Honda XRM man nga ginamaniho daw ng isang gitana blas-blas na reka nga ginamaniho man sang isa nga si Danley o Konjan Danley Baraga. And then pagkatapos nga nagsanggitanay sila, natumba sila sa simentado nga dalan sa right side nga porsyon kag nagtupa sila sa gini sa natuo nga guma sa pangulihi. Nga guma sining truck nga ginamaniho naman sang driver nga si Fernando Laspino. So nakangkon sila sa mga kapilasan. Actually ining driver sang SRM motorcycle nga una to siya nga gin-mention nga si Henry Talida. Ang iya sini nga backride nga si Jonas Caspe daw minor injury lang sa gidala sa bahin sang Lopez Foundation Hospital, pero iniya ang driver nga si Henry Talida ang gindeklarar action eric nga dead on arrival. So ara man na confined ang driver sang ikaduha nga XRM nga motorsiklo nasa din nagsagitanay na sanggit sini isang unang driver nga si Janly Danley o konsa ni Jan Danley Baraga ang gidalaman sa ospital kay may injured man siya, pero ang isa iya ka driver nga si Fernando Laspino nga nagamaniho sining Nohan Seno tractor truck nga ini. Wala naton na kuha kung bala ini siya ang detained matapos nga daw na overrun niya ni mo ang na kuha niya ni na lapakan niya gini ang ining nagamaniho iya sang XRM ang unang driver na sa din dead on arrival sa hospital. So usisa pa ginaton action eric kon ano gid ang medical bulletin sang ikaduha nga driver kag kon bala ang driver sa truck ngini laban-laban iti arigid sa bahin sang Sagay City PNP. Sa piat na bahin may gindakop diri bala pero ti una daw report una to daw ginabdak ko no. Pero ti gindakop gali sang CIDJ tungod nagapataya sang illegal nga sugal pero sang uli siling sang live-in partner nga ang pagpataya sini STL man hindi man niya hayalay sang ilagin pangita kadto sa police station gin tudlo sila sa Nokpo pagkatapos gindala sa Nokpo ang report nga ti ara gid man sa Nokpo action eric ang ini nga gindakop pero nagatingala pamilya kati ang gin file nga kaso kuno Armas Lotang. Pero sa report ang ining gidakop gikilala kay Waldin Garcia 33 anyos sa edad sang Barangay Tiglawigan siyudad sang Cadiz nga gidakop diri sa may bahin sang Sitio Pandanan Barangay Himugaan Baybay. Suno sa iya sinilibin partner nga si Josel Quezon sa atol siya nga interview. Sir, dito sa Pandanan, kuha siya sang taya, samtang nga kuha siya sang taya, ang motor galakat hinay man lang. May tatlo ka lalaki kuno nga nagpalapiya kaging sipang iya motor. Nagtabog sa motor na kadto sa kanal, rin doon na pintalan sa kuno sang motorya. Ang motor daw son yung gulpi lang siya din kuha, diniab siya kaging kuha, kasunod sa salakyan niya naglakat ang salakyan. Ano nga salakyan na yung wala siyang marka, hindi siya marka. Wala plate number ng ano lang, ng ang color lang na-identify nila, navy blue. Sa mga witness ito? Oo, damo-damo. Kinalaman ko na kung ano nga mga tao to? Hindi nila ma-identify kung ano nga mga tao, kay abgani nila kung mga pulis. Tiwai man sila naghilabot. Yan ba na mo subong niya din? Ato sa NUPO, sa CIDG. Paano ka muna kabalong ato siya? Namangkot kami di sa napablatter kami sang aga diri mapablatter kami tadi diri sa Penpi di sang aga na kundi mapablatter kami nagabal kami ni sir nga
Ato na to siya sa Nupo, kadtuon niyo. Ang ba ng pulis? Oo, ang pulis. Kung naman kabalo ang pulis nga ang bana mo, i-operate sang... Kasi sila man sir, nanugid sa amon niya, kadtuon namon sa Nupo, kuno. Di na-verify din sa bunga, tugot man to. Nakadto kami to, ato to siya, okay man to siya. Pero anong kaso yun? Armas. Armas? Nakuhaan sa armas? Why ko kabalo, kaya ba nila armas sir, Yung gambal nga armas? ang sabi ka Nupo. Anong kunutunda ka siya ngayon ito? Pulis man siya Nupo? Why ko idea. Kaya basta si IDG ko, no? Kaya di siya gano'n, sa Nupo? Oo. Kaya ito siya ng prisos mo? Kato to siya subong sa Nupo. Nakita na ka mo yung dua? Oo, nakita-nagid kami. At least nabalaan mo na kasi ang report ko na ito daw ginabdak, no? Oo. Pero okay to siya sa Nupo. Yung file lang sa kaso na? Oo, ma-file lang to siya kaso karon kung sini ko naman ano dato sa ano tawag sila. File na siya kaso. Rurado ko mo, no? O provision? Probationer kami. Oo, ano ganun kaso niyo na? Drugs. Pero lapit na lang tayo matapos. Oo, sa January. Sa January tani, tapos ang muna muna kaya. Pero kapataya din mo siya. Oo, may ano na gina siya, may mayor corridor din na siya, dason siya na ang kuha, nagid nga manog gid pataya. Kuha sa mga taya, sa mga koridor. Siya tanan ang gakuha taya. So, kabaluman ko mo, illegal mo na, no? Mayalay, no? Nang STL, sir, nang legal na, ang OPCS, gid na. So, muna, action direct, no? Kasi STL, magkuno pataya sa bana, yang una to report ginabdak. Gani. Tabo ni siya, actually, nagligad nga hapon, kahapon. So, amo na nga ti ang bana ya at simos sila kara nagli sa ang Yelibir Pagderara sa Nokpo kay ginakop sa IDG pero tingala sila kay armas kuno niya wala na armas ako niya nga bana di subungnya may ara na armas ni kuti way kalabati wala sa bakabalo kuno no te mura ang nagpa-interview sila kay una gina-report nga ti ginabdak kuno sa tatlo ta na mga tao pero hindi gali gindakop gali sang CIDG. So, mga nga tumadulong nga report, balita, informasyon, gikan diri sa may Norte Gaban sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action Night Patrol, ini sa Action Roger Gutim nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kid Action Roger Gutim. That is klaro na hindi ginabda kundi ginakop sa kaso nga illegal gambling. May gabi dira kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion, ga pa urok-urok pa siya gali pamati ho. Si Mary Grace, si Inday Rain, si Leo Fer, si Bibing Ramos, si Galong Tatay Teddy, Toto Ayan J, kag si Mika, kinatamyagin ni Rona Rihida Traba, kay nagapa urok-urok pa. Sa Luwanta Report na Aksyon BJ Pasible, ika naman sa Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Action BJ, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon na Eric no kagsaton sa ning mga ka-aksyon ti so far no nagapasalamat kita kay man ti sa wakas no after man pila man kaadlaw no nagpakita na sa ato no ang pagbanaag sang bituon sa kalangitan kay man ti kumudumduman naton this past few days no naga-igrab ang aton sa kalangitan kada gabi aksyon na Eric subong no matulutawhay ang aton sa iya nga kagabihon. Aksyon na Eric padayon sa karon ang ginahimo nga investigasyon sa makatapo sang Moises Padilla MDRRMO kaupod man ang makatapo sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kon PHIVOLCS ini may kaangtanan sa mga ground fissures o kon litik sa duta kag landslide sa may bahin sang sitio Manaol sakop ini aksyon na Eric no sang barangay Quintin Remo sa banwa sang Moises Padilla. Suno sa kay Mr. Milo Gonzales katapo sang MDRRMO Moises Padilla nagsugod ang ila sa ginahimo nga monitoring kag investigation sa lugar kahapon ini kag magadawig ini sa sulod sang 5 kaadlaw. Makita dira sa aton sa nga Facebook Live Action Eric no ang kahimtangan sang sining lugar nga muning sitio Manaol sa may bahin sa barangay Quintin Remo nga sa diin may mga porsyon ini nga nagalitik kag nagakahul-a bala Action Eric
ang pilaiyak ka mga bahin sini. Suno sa kay Gonzales, hindi pa nila mahambal kung ano gid ang rason sa likod sini bangod nagapadayon pa ang investigasyon sang FIVOX sa tuhoy diri. Dugang pa diri sa Agosto 14 pa sini nga tuig, una nga na-report ang ining mga fissures sa nasambit nga lugar. So ginkuhaan ta lang no sang initial nga impormasyon ang MDR or MO sang Moises Padilla kay manti sila ni ang upod sang FIVOX kag ti under ni sa ilang area of responsibility ining lugar kag we will try man no nga maka-establish kita sang communication direkta sa may datapan sang FIVOX. Sa pihak nga bahin aksyon Eric ginpasakaan na sang kaso sa nagila mga adlaw si Darwin Hilbore angot sa paglapas sa Republic Act 9165 o kung ining Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002 kung madumduman siya ni ang gindakop sa mga katapusang hinigran PNP sa isa-iya ka drug buy-bust operation kahapon sa dinakuhaan ini siya sang ginaaligar Shabu. To be exact, aksyon Eric, nakuhaan ni siya sang siyam tanan ka mga magamay nga mga sachet sang ginaaligar Shabu lakip na diri ang isa ka buy-bust item. Suno sa kay Police Lieutenant Leonel Adulacion, ang Deputy Chief of Police sang hinigran PNP, madugay na nila ang gina-monitor no ining si Hilbore kag ginakabig ni siya bilang isa iya ka street level individual action na Eric. Sa pinagkaulihin naton nga pagpakigangot sa kay Lieutenant Adulacion, hindi pa nila matulid kung ano gid partikular nga section sang RA 9165 ang iya sa nga pag-atubangon ni Hilbore kay manti suno sa iya no suno kay Sir Adulacion nagadepende pa ni kag ginahulat pa nila ang magdesisyon sang korte kun diin diri ang aprubahan sang korte aksyon na Eric. Klaro gid lang nga ti ang iya sa nga pag-atubangon nga kaso is paglapas sa Republic Act 9165. So far, amo ni ang mga natipunta nga mga balita para sa pagpangalagad sa Action Night Patrol. Ini naman si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Aksyon BJ Apasible gikan sa iya area of responsibility. Antes sa inyo greeting sa ito sa nga Facebook Live. Dikap ko na yung tatlo ka draw sa STL ha. Ang first draw kay na 22-23, 22-23. Second draw 34-31, 34-31. Ang third draw 22-4, 22-4. Resulta sang Lotto 655 jackpot price wala sa may nakakuha. Dako-dako na 224.2 million pesos. Resulta 54, 11, 26, 46, 33, 51. Again, 54, 11, 26, 46, 33, 51. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot price wala sa manakakuha 8.9 million pesos. Resulta 645, 9, 25, 34, 16, 31, 22. Again, 9, 25, 34, 16, 31, 22. Ayos! May kabidra kay classmate ko, Joe Oliveros Jr. Amigo ko, Joe Oliveros Jr. Ka-monitor, gigliga pa urok-urok siya. Sila ni Masiela Hopson. May kabidra kay Masiela Hopson, ha? Kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family dira sa Valladolid. Si Nanay Vangeline, si Bibing Artus, ka-monitor gid siling ni Evelyn Sinaon. Yvonne Butcher sa Germany, may gabigid. Pamyayo lang si Misteria kag ang iya sini nga anak. Amo man ay sini pamilya dira sa Banwa sa Morsia. Yvonne Butcher sang Germany. May gabi dira kay Lida Yamagisi. Lida Magayisi Yamagisi. Lida Yamagisi. Ga-monitor gid sa aton galiyo. Tamya ko lang dira si RR, si Joy Joy, kag si Edgar si Peda, Julius Celes, John Dixter, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager de Quilla, Vilios, Gamilong, Galido, Nipunan, Gamonitor Gid, Action Night Patrol. Siling ni Jonalyn Ninyal, Di Crepito. Tamya ko dira si Mrs. ko sa DOH Calatrava, migo ko Greg Aldas, nga nagabayahi Grab kag Bacolod SWAT. Alin na kay Boyetski Boyet.
Sa Antipolo Rizal, tamiya ko lang bana ko si Jack Busbos kay matuon gid sa Kailonggo. Siling ni Francisco Rica. Ay, puwerte. Milili Uligo sang Vanis Cafe Tango, may gabigid. Happy 5th year birthday, Jake Uligo. Alin na kay Milili Uligo. Check atindas na si Patok kag si Roby de la Luna sa Barangay 30. Beth Butal Pilayo sa Binalbagan. Merly Gonzaga, ga monitor man siya. Ginny Osiser, kamusta ka? Ginny Solgon and family. Kag Toto Romel Pagsaberon, classmate ko dira sa Valladolid. Ramon kag Lilia Taton. Maninoy Remo, kag Maninoy Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi, sang Gardenville sa Division Barangay Tangob. Kativer, may gabigid. Sa Sam Village, sa Raman si Sally Auki Di Susa. Sa City Height, tamiya ko na si Danilo Laurencio Ismani and family. Sa Magalion, na kay Vicente Maglaki Jr. Annabel Garcia, may gabi. Belly Albay. Uy, si Manong Vicente Encarnacion Similiano. Ara ga paurok-urok upod sang grupo ya nga taga Barangay 30. Ay, puwerte. Pamati man si Abner San Enrique. Haylang idol. Siling ni Similia RG. May gabi dira kay RG Similia. Ginatamyaw taman na shout out lang sa amon ni Doc. My hubby and happy 8 years wedding anniversary. Happy 8-year wedding anniversary kay Doc kag Matt Mayo, no? Doc kag kay Doc Matt Mayo kag kay Vanessa Mayo. Happy 8 years wedding anniversary. God bless you, both of you. Dennis Richard Tibor Roma, may gabigid. Olivia Hulagting, may gabigid. John Claire Dilialva, sang Barangay 29. Sheila Hobson, kay nung Bobby Muñoz sa area Santa Lisay. Gapaurok-urok gid. Action Night Patrol Program. Marilol Yanes, gamonitor man sa Purok Kawayan, Barangay Pandanon, DSB. Oy, kay Madam Watski Kai. Kamusta si Madam Watski Kai? Kami ako lang security guard Edgar Tenorio. Alin kay Andro Galio. Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Kagduak Matmeo, Noel Amar, Alma Uligon, Mama Lulit Jalagdon kag Papa Joe Jalagdon and family sang DSB Barangay Fantanon from Arizona, USA. Jinky Jalagdon. Nagatamya mo sa happy 8th wedding anniversary kay Vanessa kag Duak Matmayo. Alexander Pila sa Zone 6 sa Barangay Handumanan, may gabigid. Sa kay Jenny Osiser sa PADHL. Aning sa PADHL? Madam Gina Osiser, ano ni siya? Sa DHL. May package. Package. Layo pa ka ni December. May package na. Ay, puwerte. Daw mahuya man taba. Action Night Patrol magabalik. Pagbalik na ton, balik ka report sa Patrol 1. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa
Purok, Kalubihan 2, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala natin ginasakaan nga lugar sa periodos ng mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa TM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupor ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility.
ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sa basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang ang mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko
nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison, tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ja ka kalipay namon kag may naluwanon gid ja nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid ja sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tulagad last kag final stretch sa iyo palatuntunan. Balikan ta ang katapusang report sa Patrol 1. Balik ka pabalagad ni Action Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports! Action Eden, sa balik ka report, please come back. Action Eric, naglambot sa 102,000 pesos nga balor sa nila suspetso ang Cebu ang nakuha sa Police Station 6 sa bypass operation nga iligin patigan last site 50 siningagabi sa Puro Cadena de Amor, Barangay 29, Ciudad Sang Bacolod. Ana nagpangin kilala kay Marciano Marchan, 51 anyos, kag residente man sang nasambit nga lugar. Nakuha kay Marchan ang siyam tanan ka heat seal transparent plastic sachet sa nasuspetsyon Cebu nga may kabugaton nga 15 gramos kag iban pa nga drug paraphernalia. Si Marchan ang pre-securon sa custodial facility sa Police Station number 6. Balita rin sa patrol ang Action nyo, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Light ka. Salamat Gate Patrol 1. There you have it. Kabuusan ka pagpangalagad sa Action Night Patrol Program. Miyerkules edisyon, balik ini Buwas Wemes. Ato sa 5 Patrol Unit Reporters in Action nga nagpangalagad karong gabi Action Roger Guti, BJ Apasible, Nelson Pateño, Action Eden Aboso, back to back sa to kapiloto Action Papang Nixon Tahom. News Center Action and Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason,
Backup Security Guard Turog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binaras. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa among Station Manager, Action Nona Magbanwa. Production Chief News Director, Action Rex Cantong. Ay inyong alagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling, adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is pagtulog magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sang Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.